Mayong gabi, mga kauturan ko ay Kristo. Yari nga ito mga atensyones para sa pagsalog naton sang Piesta Solemne, sang Epipania sang Ginoo. Thanksgiving for all the blessings received and good health offered by Mark Delphine Kapawan. Thanksgiving offered for the birthday of Criza Janelle Valencia tomorrow, December 4. Thanksgiving offered for good health and all blessings received by Ledesma family. Para sa kalagdanday Gregorio Jr., Gregorio III, Carlo Magno, Consejo, Laura, Montserrat, Joel Sr., kag Jennifer. Prayers offered by Patria and the Desma family. Para sa kalagdanday Apolonia, Wenji, Crispin, Jenny, kag Johnny. Offered by Tabuyok family. Para sa kalag ni Claret, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio, offered by Mama Grace. Para sa kalag ni Princess Ayesha, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio. Kag ang aton niya mga sponsors, Anna Marie and Mary June Kapawan, Mrs. Lourdes Taberao and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Nelson Kapawan and family, Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family, Mr. and Mrs. Mario Tahadlangit and family, kag Mr. and Mrs. Jamie Tabuyok and family, Mr. Stephen John Escarrera and family, kag Mr. and Mrs. Jola Salvador and family. Aton ginaselebrar subong ang Piesta Solemne sang Epipania o kunang pagpahayag sang Ginoo. Sang ginbunag si Jesus, ginbaton siya nanday Maria kag Jose, kag sa mga manugbantay sang karnero. Sila mga katapo sang Israel, banwa nga pinili sang Dios. Apang karon ginapahayag si Jesus sa mga mago nga nagatuon sa mga bituon, sa mga nagatiglawas, sa mga hentel. Ang Ginoo, Diyos sa tanan nga katawhan, ginakabig niya ang tanan nga iya mga anak kay Kristo Jesus. Sini nga adlaw ginatakop ang tuig sang Jubileo, sang paglaom. Kabay pa nga padayunon nga magdalom ang aton paglaom nga nagahimo sa aton nga magpangabuhi upod kay Kristo kag dalon ang kasalanan, kahadlok kag kamatayon. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palihog magtindog ang tanan nga magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Joyful and triumphant, O come, yet to Bethlehem. Come and behold Him, born the King of Kings. O come, let us adore Him. O come, let us adore
faithful, joyful and triumphant, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of ages. O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him, Christ the Lord. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Mga utod, kilalahon nato ang aton mga sala. Agud nga maging takos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo sa sining piyesta solemne sang Epifania sang Ginoo. Ang iya pagpahayag sa bug-os nga kalibutan. Sing may mahinusulon nga tagipusoon tanan kita nagasiling. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghilas ka mga santos, kay sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabayo maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Maluoy ka, maluoy ka sa amon. Oo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Gloria in excelsis Deo. Kaya sa Diyos, Kaya sa Diyos, kaya sa Diyos, sa kaitaasan. Kaya sa Diyos, kaya sa Diyos, kaya sa Diyos, sa kaitaasan. Kasaluda paghidaig sa mga
Katuo sa Diyos na Ama, maluoy ka. sa Himaya sa Diyos, Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kalikasan. Tungkol kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing matas, O Jesucristo. Upod sa Espiritu Santo, sa himayas ng Diyos na Amay. Amen. Himayas sa Diyos, himayas sa Diyos, Himaya sa Diyos, sa kalikasan, sa mga muyo kita. O Dios nga mo namay, ginpakilala karon nga adlaw ang iubugtong anak sa mga hintil. Paagi sa isa ka masilak na bituon, tuy-tuy kami nga nakilala na sa imo, paagi sa pagtuo. Tugtog nga magtanaw kami sa imo sa mahimayaon dira sa langit. Ginapangayon namin niya sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Magtindog ka, O Jerusalem, kag magsilak kaangay sang adlaw. Ang himaya sang Ginoo nagasilak sa imo. Ang iban nga mga kapungsuran, pagatabunan sang kadudulman, pero sa imo magasilak ang kapawa sang Ginoo. Ang himaya sang iya presensya magaupod sa imo. Ang mga kapungsuran magapalapit sa imo kapawa, kag ang mga hari sa pamanagbanag sang imo bag-o nga adlaw. Tulo ka sa imo palibot, kag tanawa kung ano ang nagakahanabo. Ang imo mga tawo nagatipon sa pagpauli. Ang imo mga anak nga lalaki magapauli halin sa malayo nga mga duog. Ang imo mga anak nga babayi pagakuguson kaangay sa mga kabataan. Makita mo ini kag mapunan ka sang kalipay. Magakurog ka sa kakunyag. Ang manggad sa mga kapungsuran pagadalon sa imo. Halin sa tabok sang kadagatan, magaabot ang ila mga manggad. Ang malawig nga katay sa mga kamelyo magaabot, halin sa Median kag Efa. Magaabot sila halin sa Saba nga nagadala sang bulawan kag insyenso. Ang mga tawo magasugid sang maayong balita na hanungod sang ginhimo sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Tudloi ang hari sa paghukom, suno sa imo pagkamatarong, O Dios. Ipaambit sa iya ang imo kaugalingon nga katarungan, agud magahari siya sa imo mga tawo, suno sa katarungan, kag magagahom, sing matarong sa mga imol. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Kabay nga sa iya panahon, magaluntad ang pagkamatarong,
kag ang kauswagan magpadayon samtang nagasanag ang bulan. Ang iya ginharian magalambot halin sa isa kadagat tubtob sa isa, halin sa suba Euphrates tubtob sa ukbong sang duta. At tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Ang mga hari sa Espanya kag sa mga isla magahatag sa iya sing mga regalo. Ang mga hari sang Arabia kag Ethiopia magadala sa iya sing mga dulot. Ang tanan nga mga hari magaluhod sa iya at ubangan. Ang tanan nga mga pungsod magaalagad sa iya. At tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Ginluwas niya ang mga imol nga nagapanawag sa iya, kag ang mga nawad-an, kag mga pinatumbayaan. May kaluoy siya sa mga maluya kag imol. Ginluwas niya ang kabuhi sa mga nawad-an. At tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso. Mga utod, inyo gid nabatian nga ang Dios sa iya grasya naghatag sa akon sining hilikoton para sa inyo kaayuhan. Ginpahayag sang Dios kag ginpakilala sa akon ang iya tinago nga plano. Sadto anay wala ini ginpahayag sa mga tao. Pero karon ginpahayag ini sang Dios paagi sa Espiritu sa iya balaan nga mga apostoles kag mga propeta. Amo ini ang sikreto. Paagi sa maayong balita, ang mga hentel makaambit upod sa mga manunubli. Sila mga katapo sang amuman nga lawas kag umalambit sang saad nga ginhimo sang Dios para sa kay Kristo Jesus. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palig magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Nakita namon ng iya bituon nga nagsubang sa sidlangan kag nagkari kami sa pagsimba sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sunok kay San Mateo. Himaya sa imong Ginoo. Sa natawo na si Jesus sa banwa sang Bethlehem, nga sakop sang Judea, sa panahon nga si Herodes ang hari, may nag-abot nga mga tao sa Jerusalem halin sa sidlangan nga nakatuon sa mga bituon. Nagpamangkot sila, diin bala ang bata nga natawo nga manginhari sa mga Hudeyo. Nakita namo ng bituon sa magusubang ini sa sidlangan, kag nagkari kami sa pagsimba sa iya. Sa pagkabati sinini Haring Herodes, natublag gid siya kag amuman ang tanan nga mga tawo sa Jerusalem. Ginpatawag niya ang tanan nga mga pangulo nga mga pari kag mga manunudo sa kasuguan kag nagpamangkot sa ila.
Diin bala magapakatawo ang Kristo. Nagsabat sila didto sa banwa sang Bethlehem, sakop sang Judea. Kay amo ini ang ginsulat sang propeta. Ikaw, o Bethlehem, sa duta sang Huda, hindi ikaw ang pinakakubos sa mga pangulo sang Huda. Kay sa imo, magagikan ang isa ka pangulo na magatuytoy sa akon mga tawo nga Israel. Dayon gipatawag ni Herodes sa tago ang mga dumuluaw halin sa silangan, ka nagpamangkot siya sa ila kung saan ugid nagsubang ang bituon. Dayon ginpakadto niya sila sa Bethlehem, kaginsinganan, lakat kamo kapangita agid ninyo ang bata. Kag kun inyo siya makita, pahibal-an ninyo ako, agud makakadto man ako ka magsimba sa iya. Sa makasiling siniyang hari, naglakat sila. Sa gilayon, nakita nila ang bituon nga nakita anay nila sa silangan, kag naguna ini sa ila, na nagdulog sa ibabaw sang duog sa diin nahamtang ang bata. Nagkalipay gid sila sa makita nila ang bituon. Nagsulod sila sa balay kag nakita nila ang bata, kaupod ang iloy nga si Maria. Nagluhod sila kag nagsimba sa bata. Dayon ginbuksan nila ang ilang mga dala kag nagdulot sila sa iya sang bulawan, insyenso kag mira. Ginpaandaman sila sang Dios sa damgo nga hindi sila magbalik kay Herodes. Gani nagpauli sila paagi sa lain nga dalan. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Jesucristo. Hinigugma nga mautod, maayong gabi sa iyong tanan. Ari na kita sa Piesta Solemne sang Epipania, ang tawag natin sa una, tatlo ka hari. No? Piesta sang tatlo ka hari. No? Sa bagay, nga giningadlan pa naton, ang tatlo ka hari, ang ngalan nila amo si Melchor, si Gaspar, kag si Baltasar. No? Ti ulo istorya lang ina. No? Silingon, amo ina ang ginaistorya sa aton, suno sa tradisyon. Pero, ining tatlo, hindi ni mga hari. Ginatawag sila nga mga mago o kung mga mangin-alamon. Kung sa aton pa, wala pa uso siyensya sa una, ang ila obra, daw kasubong sa mga astrologers. Ang ila ginabantayan, amo ang kalangitan. Kung may igpat gani nga bituon nga daw pinasahi, amo na nila nga patimaan nga something is happening. Kag ginaangot nila ang bituon sa isa ka dungganon nga tawo. Di amo inikon nga sa sining istorya nabatian naton kung paano nagpaglakaton ining tatlo ka mga mago o kung magi agud matutulan nila ang nahamtangan sang bata nga si Jesus. Hinigugma nga mga utod, hindi sila mga Hudiyo, hindi man sila mga Kristiyano, kaya wala pa to sang una Kristiyano. Ulihin na lang sang matapos na napatay si Jesus, na banhaw, nagkayab sa langit, ang iya mga tumuluo, gintawag nga mga Kristiyano. No? Di wala pa to Kristiyano. Pero, ining akto sang tatlo ka mga mangin-elamon, tamaan ka Christian. Nagpanglakaton sila, mabudlay ang ilagin batas, lamang makita nila ang ginahamtangan sang bata. Kag nagdayaw sila sa iya, naghalad sang mga regalo. Hinigugma nga mga utod, anong una ginapakita sa aton? Ang aton nga pagtuo, makabulig sa aton nga magbatas sang kabudlay. Amo nang ato nga panahon subong, no, ilabi na gid ang aton mga kabataan, dapat nga patubuon ginaton sila sa pagtuo. Kay nga aman, ang ulihing tubo tamaan katapok.
katapok sa ilang nga balatyagon, dali mag-surrender. Sa bagay ng iban, nagabitay sa balayan. No? Kay kumabigo gani, dayon siling, maayo patapuson ko na lang akon nga kabuhi. Ang ati wala man, no? Maayo pang ati wala ka panumdum nga mag bitay sa balayan, no? Way ang ati wa ay no? Taman gani kabudlay ilang nga pangabuhi sang sa aton, no? Pero wala sang wala ko kabati sang ati nga nag-suicide. Hinigugma nga mga utod, huo, patubuon naton sa pagtuo, kay ang pagtuo magabulig sa aton nga magatubang ka magbatas sang kabudlay. Hindi dali-dali mag-surrender. No? Di amo ni ang ginbatas sang tatlo ka mga mangin alamon. No? Bisan pala katubang sila ka Herodes. Si Herodes nga ginakahadlukan sang mga tao sadto. No? Kita ninyo, siling niya, pagitaan nyo itong bata, sugirin nyo lang kung kumakit-ano na siya. Kung maayo sa taning atawo, nagsiling siya nga, dalita kay pagitaon ta, okdan ta kamo. No? Dito nagit siya sa lugar. Wala pa siya naghalin sa iya nga palasyo, agod nga magpangabudlay, pangita sa bata. No? Ginsugo ilang nga pagitaan nyo to. Sugirin nyo lang ko kung makitaan nyo siya. Hinigugma nga mga utod. Ang tatlo ka mga mangin alamon o kung mga majay, sa masapwan nila ang aton Ginoo, naghalad sila sa malahalon nga mga dulot, bulawan, insyenso, kag mira, nga para sa ila the best agod ihalad sa isa kadungganon nga tawo, sa isa kahari, manginhari sa mga Hudiyo. Malahalon, wala sila nagkangilin nga maghatag. Amo ini ang sinyalis sang tawag naton pagtuo kag pagpalangga. Kung ginapalangga naton ang tawo, hindi bala ang the best ang ginahatag naton. Tanan na lang, no? Amo nag iba gani panawag sila dito, spoiled sila kay ipalangga, tanan-tanan na lang ihatag. Ang halimbawa, yung mga lula, mga lulo, no? Plangga nila, apo nila, no? Tanan na lang ihatag. Kasi una, wala man lagi nahatag sa ilang nga bata, no? Anay sa apo nila, no? Tanan-tanan, provide nila, no? Pati pa pag eskwela, kung hindi kasarang ang ginikanan, ang lula kag lulo, sige pagid, no? Kaya nga aman, tihuo, palangga. Amo na ang pagpalangga. Wala nagaisip. Wala naga-account. No? Nagahatag lang nga nagahatag. Wala nagahawid-hawid. Tinigugma nga mga utod. No? Ang tatlo kahari, o kung tatlo ka mangin alamon, may amo sini nga tagipusuon. Naghalad sila sa ilamalahalon nga dulot sa hari sa mga Hudiyo. Ngag-ilagin kilala. Kag hindi lamang amo sina, ang inang ila pagsugata sa mahal nga Dios, sa persona sa isa kajutay nga bata, sa isa kalapsag, sa ulihi, nagtulod sa ila nga magkambyo sang ila kabuhi. Ginpaandaman sila sang Dios sa damgo nga hindi magbalik kay Herodes. Kay si Herodes, simbolo sa kamatayon, sa kahadlok. Lain iya tuyo, hindi maghalad sang dulot, kundi nga patyon ang bata, kay nga aman, para sa iya, threat, nga basi buslan siya. Kagtuod, kung basahon nato ng istorya, sang panimalay ni Herod, isa ka makangilidlis, nga istorya sang pagkapamilya. Tanan nga mga paryente, bisan pa asawa ni Herod, papataya. Kaya aman, hindi sa gusto nga buslan. Halos tanan.
Halos tanan nga mga malapit sa iya, ginadudahan niya, ginpapataya. Amo ni si Herod, no? Sa bagay, nga pinapataya gani, bisan pa ang mga lapsag. Halin sa 2 ka tuig, pa idalom. Ang Piyesta sang Santos Inocentes. Una nga mga martir, kabataan, ang una nag-ula sa ilang dugo para sa mahal nga Diyos. Makangilidles nga hitabo nga ginhimo ni Herodes, simbolo sang kamatayon, simbolo sa kahadlok. Gani ang Diyos nagpaandam sa sila mga manginalamon nga hindi magbalik kay Herodes. Gani nagpauli sila sa lain nga dalan. Lain meaning another. Kaya kung magsala ang pag-pronounce sa sang lain, lain. No, hindi ba? No. Hindi nga lain nga dalan, kundi lain nga dalan. Wala nila ginusoy ang dalan nga sadtuan ay ila ginagyan. Kundi ginpahayag nila ang ilang pagdayaw kapag kilala sa lapsag bilang hari kag bilang Diyos. Mga utod, ano ang leksyon? Ang tuod-tuod naton nga encounter sa Diyos, ilabi na gid sa aton Eucharistia, sa aton pagpangamuyo, kag sa iban pa, magadala sa aton nga usoy sang lain nga dalan. So mo na gani, no, bato-bato sa langit, matamaan wag magalit, no. Tapos yung simba, hindi ka mo maglakat sa dalan, ka maghala ka marites. No? Amo na ang tawag nga lain nga dalan, no? Kay bag-o ka lang kasimba tapos chismis naman, no? Dapat may pagbag-o nga nagakatabo sa aton nga kabuhi. Amo na ang real encounter sa mahal nga Dios. Ginatudluan kita nga amat-amat nga bag-uhon ang aton kabuhi. Hindi man kid magic, imposible man na. Pero may amat-amat nga bag-o. No? Siling sang iban, sinya, laka mo kasimba, wala man ka mo maayo inyo batasan. No? Hindi ka mo mamati sa ila. Amo na galit nagasimba kita. Kaya kung wala pa kita gasimba, hindi lang guro mo na aton batasan. No? Oo. Kung wala pa ta guro gasimba, hindi lang guro mo na aton batasan. Kaya tituodin man. No? Ang mga tao nga wala kakilala sa mahal nga Diyos, hindi gid mairo ilang nga batasan. May ara mga talagsa simba, pero sa tutuod, himpit ang ilang nga pagtuo, di pidi man ina. No? Pero, kulang. Kaya nga aman, ginapadayaw naton, kaugalingon naton, nga siling naton, bisan wala ko nagapalapit sa simbahan, maayo ko nga tawo. No? Hindi man una. Hindi man nasakto. Kaya nga aman, ang tawo nga tuod-tuod iya pagsimba sa mahal nga Dios, gakabuhi sa matarong, kay nagaupod man sa katilingban sa pagdayaw sa mahal nga Dios. Hindi kita magsilingi, Father, di bisan sa puno lang sang saging, pidi mo man na madayaw ang mahal nga Dios. To pidigid, no? Pero wala man ginsiling sa Biblia nga sa puno kita sang saging madayaw sa mahal nga Dios. Sa una gani, kadto ka sa templo ka pangamuyo, maghalad, magsimba sa mahal nga Dios. Upod sa katilingban buot silingon. Di mga utod, gabay pa ang aton nga encounter sa mahal nga Dios, sa santos nga misa, sa aton mga pagpangamuyo, magbulig sa aton, agud nga mag-usoy sang lain nga dalan. Ang dalan sang paghigugma kag kabalaka sa isa kag isa. Magtindog ang tanan. Nagatuo ako sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak, kabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanaamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginansang sa krus, napatay kag ginlubong.
nga naog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay makagahom sa tanan. Gikan didto magaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga utod karon nga adlaw sang pagpakita sang Ginoo sa mga kapungsuran, mga muyo kita sa Dios agud nga magsanag ang kaluwasan sa aton sa bug-os nga kalibutan. Sa dako nga pagsalig mga muyo kita nga nagasiling, Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Kabay pa nga ang mga nagapamuno sa simbahan kag sa gobyerno maghalad sa Ginoo sang putli nga kasing-kasing kag magbuligay para sa ikaayo sang katawhan sang Dios. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Kabay pa nga sa pagtakop sang tuig sang jubileo, indi gid namon pagkalimtan nga kaangay sa mga mago, kami mga peregrino nga nagapanglakaton sa kabuhi, tubtob makaabot kami kay Kristo Jesus sa iya ginharian sa langit. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sa imo kapawa. Kabay pa nga maghalad kami kay Ninyo Jesus sang amon pagtuo, pagsalig kag paghigugma, nga labaw pa sa manggad sang kalibutan. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imong kapawa. Kabay pa nga ang mga wala nagatuo sa Dios kag kay Kristo, mapuno man sang kapawa sang Espiritu Santo, kag magsunod sila sa dalan sang kaluwasan, paagi sa maayo kag matarong nga pagpangabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sa imong kapawa. Kabay pa nga ang mga nagtaliwan na, labi na gid ang nangin biktima sang balatian, sang aksidente, kag sang kapintas sang tawo, magkalipay sa kasanag kag paghidait sang langit. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sa imong kapawa. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton katilingban kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sa imong kapawa. O Ginoo nga among Dios, pamatii ang mga pangabay sa inyong mga tumuluo. Kabay pa nga ang kapawa nga nagasanag sa mga kapungsuran, magtuytoy sa amon pakadto sa imo. Nga nagakabuhi, nga nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply.
Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kag inyo nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Matununta, unta sa ganong servisyo sa imong kamot sa kanayo kay miyan siya ngalan sa tulman kapuslanan kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tamdang mga dulot sa imong simbahan, hindi inibulawan, insenso kag mira, kundi sa Yesu Kristo nga imo anak kag ginpahayag, ginahalad kag ginabaton sa sining balaan nga sakripisyo, kag nakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namo sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kagamay gid. Takos kagangay gid. Igo kagapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay paagi kay Kristo nga imong bugtong nga anak, nga amo ang kapawa sa mga kapungsuran. Imo ginpahayag karon nga adlaw ang misteryo sa amon kaluwasan. Kag sang iya pagpakita sa amon ugali nga mamalatyon, imo kami ginpaambit sa iya pagkadi mamalatyon. Gani upod sa mga angheles, sa mga arkangheles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit. Nagaamba kami sing walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos ang mga ehersito. Puno ang langit kagagduda sa timog nga himaya. Hosana, Hosana, sa Kayawon ang nagagaling sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaligtasan. Hosana, Hosana, sa kaligtasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang iyong mga espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag tugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka magkaom sini. Kay ini among akon lawas, kay igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis na nagapasalamat liwat. Kag iya iniging palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka mag-inom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan
sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kristo namatay, si Kristo labanan, ang kalinga uminom na Gani o amay, amon ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi ag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkapig ng mga takus, sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medefil, kasatanan nga makaparian. Dumdumang mga sakop sa ningamon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuy man kami, kaya dari karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala si katapusan. Magdayaw, nga magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria, Berin Elois ang Diyos. Upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita puno sing pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Umabot sa ang iyong
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatay kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala, kag paligon na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. ang ginarian, ang lahat sa mga tuwing, sa mga O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo yan gihapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace. Diyos ang Diyos na nagkawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Diyos ang Diyos na nagkawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Korderos ang Diyos na nagkawala sa mga sala sa kalibutan. Hatagan mo aming sipagitain. Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dilakot takus ka mangsulod ka sa akon puluyan, apangimit lang lamang sa kapulong ka magaayong akon kalag. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon
Karika Jesus sa gihapon, di pagitugot niya sa imo mahamulan, manuluwas sa akon kalan. Sanggol, kalong-kalong ng iyong ina. Munting sanggol, mahinig ang iyong mga mata. Batid mo ba, kay namin naghihintay sa'yo. Nananabik, nag-aabang ng pagsilang mo, mga pastor. Sa sabsaban ay nabubugat, tatlong hari. Mula silangan ay nag-aaray, nalaigid ko. Kamanyag at tira, para sa'yo, Jesus, hari ng sanlibutan. At nagsisiyawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Sanggol, kalong-kalong ang iyong ina. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Batid mo ba, kay namin naghihintay sa'yo. Nananabik, nag-aabang ng pagsilang mo, mga pastor. Sa sabsaban ay nagpupugay, tatlong hari. Mula silangan ay nag-aaray, nalaigid ko. Kamanyag at tira, para sa'yo, Jesus, hari ng sanlibutan. Palig magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo, iwagi kami pagi sa imong langit no nakasanag. Agod na magtuo kami sing himpit ka maghigugma sing tudok sa tagipusoon. Kay Hesu Kristo, nga mo na baton sa sining nga sakramento. Kag nakakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Ang Ginoo ay aras sa inyo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ng santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi man, Father.